Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Fig Fever for Men and Women. Iyan ni siya ni Hermetica. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede pa sa tanan. Kag tanan nga pahamot amo na kung tulokon. Kag o di parfum ni siya butang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali berde kag makahoy nga maprutas. Amo na siya kusimutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Anong iyang mga nota? Simple lang, isa lang kalinya sa mga nota pero madamo siya. Kag ang mga nota ay black currant, fig, fig leaf, apple, woody notes, vetiver, clary sage, mandarin orange, floral notes, plum, patchouli, rose, iris, cinnamon, jasmine, amber, cardamom, lily of the valley, myrrh, moss, kag tonka bean. Ang black currant matamis kag madulom nga prutas. Ang fig matamis nga dubulak nga prutas. Fig leaf berde kag pait nga nota. Mansanas nga matamis nga prutas, woody notes nga mga kahoy nga mga nota, vetiver kuskus do hilamon kung simutan, clary sage mahumo kag matamis nga herbal nga nota, mandarin orange matamis nga citrus, floral notes mga bulak ang mga nota, plum nga mamnamit nga prutas, patchouli nga do may pagkaduta kung simutan, rosas nga matamis nga bulak, iris nga do may pagkapulbos kung simutan, cinnamon nga mainit kag matamis nga pampakahang, jasmine nga puti nga bulak, amber nga pampainit, cardamom nga pampakahang man, lily of the valley, berde nga puti nga dumi pagkahabon kung simutan, myrrh nga mainit nga makahang nga nota, moss nga pait nga nota, kag tonka bean nga do hilamon nga matamis kung simutan. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot, kag kung may ibang pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa ako ni bilin lang sa comment section sa daso naman. Bye-bye!